Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugas nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Pebrero 4, tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa aming YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga kagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Klase sa tanan nga level sa eskwelahan sa Bugos nga Negros Oriental suspendido bangod sa NCOV. Lalaki ginlothang ang kaugalingon, patay. Sa balita national, DTI pasiguro 2 ka milyon nga face mask mga available sa sulod sa isa ka bulan. Mahinay nga contact tracing sa mga pasahero nga nakaupod sa Chinese couple nga nagpositibo sa NCOV ginabasol sa mga airline. Kag sa balita international, South Korean nga babae nagpositibo sa novel coronavirus pagkatapos ng pagbisita sa Thailand. Sa sports, balita Clippers kag Grizzlies daog sila tag sa kamahampang sa NBA. Kag sa balita entertainment, Filipino singer Marcelito Pomoy liwat ginpabilib ang mga judges sa semifinals ng America's Got Talent. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Sugod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Last size 15 Action Radio Philippine Standard Time. Kakaroon sa nagapanguna ng mga balita lokal. Patay ang isa kalalaki matapos ginuthang ang kaugalingon gamit ang wala pa nahibaluan nga size ang armas luthang sa Baydalan Circumferential Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Subong lamang hapon, Pebrero 4, Martes. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Ramailo Medina, driver sang taxi nga ginsakyan sang lalaki, ginalegar nga nagsakay nga pasahero sa may Ayala Mall kag paglambot sa lugar sang insidente, nagpamilit ini nga magpanaog sa taxi. Sunod kay Medina, antes pa man ang insidente, nagahibi na ang nasambit nga lalaki kay nagapangayo sang bulig sa iya, kag na-mentionar man siniyang iya kahadlok siyang amay. Sunod kay Medina nga samtang ginaistorya niyang pasahero, nakitaan sini sa SPU nga may ginauyata na ini nga armas kag sa kahadlok tungod nakatun siya, nag-agaway sila sang armas rason nga naglupok igo sa pulungkuan sa sulod sang taxi. Nagpanaog ang lalaki sa taxi kag nagdalagan tabok sa diin nakabatid na lamang sang lupok si Medina, ag dito nakitaan nga nagahigda na ang iyang pasahero. Sa karon padayon ang investigasyon sang kapulisan sa motibo kag pagkilala sa identity sang napatay. Ako sabi ko nga side nagdagan gusto kay mga iko bulik sa DPWS na bala. Okay. Tapos nagtabok dita, pagtabok niya, nagkatula sa okay. Tapos nakita ko na may naglupok pala nga. Hindi ko ano kung lupok ito. Tapos kita ko na kung banata. Nabatian si Ramailo Medina, ang taxi driver nga ginsakyan sang napatay nga lalaki. Sa iba nga balita lokal, suspendido sa sulod sang 3 kadlaw ang klase sa tanan nga level sang eskwelahan sa bugos nga probinsya sang Negros Oriental bilang precaution batok sa 2019 novel coronavirus o kun 2019 nCoV. Ang deklarasyon ang ginanunsyo ni Provincial Information Officer Bimbo Miraflor sa press briefing hapon sa Pebrero 4 Martes. Ang suspension sang klase baga-umpisa buwas Pebrero 5 tuto Biyernes Pebrero 7. Una na nga nagpagwa sa ato sa advisory ang Silliman University kagin pahayag nga ipaagi sa alternative learning scheme ang pagtudlo halin sa preschool to senior high school sa diin ang academic activities kag assessment ang magapadayon sa balay base man sa learning plan nga ginhatag sa mga estudyante. Nagpapadaog naman ang Schools Division Office sa syudad sa Bacolod sang Memorandum No. 63 hangon sa Health Protocol kay Preventive Measures batok sa 2019 Novel Coronavirus o nCoV. Sunod kay Bacolod Schools Division Superintendent Officer in Charge Gladys Ameline Sales, ang memo ang ginpadala subong adlaw Pebrero 4 sa tanan nga public ag private school heads, principals sang iban pa nga natungdana. Ang DepEd sa Bacolod ang nagtukod man sang Division Health Emergency Response Team. Nagpasiguro si Sales nga preparado ang mga bulutuan sa syudad kag nakahibalo na ang mga manunudlo sang ilang pagahimuon sa tiod nga may mga estudyante nga makitaan sang sintomas sang nCoV. Ginpathag ni Sales nga ang kada eskwelahan ang mayara na sang care area nga magaserbi nga isolation area sa tiod nga may ginasuspetsuhan nga kaso sang masakit sa bulutuan. Suno kay Sales, wala na apektuhan ang attendance sa mga estudyante sa eskwelahan. Umpisa ginagwa ang balita angot sa coronavirus. 5 ka mga estudyante nga taga-syudad sang Talisay, Negros Occidental ang ginpaidalom sa home quarantine matapos magbalik sa syudad halin sa mga pungsod nga apektado sang 2019 novel coronavirus o kun nCoV acute respiratory disease. Ina ang ginpahayag ni Talisay City Health Officer Dr. Joy Gladys Guanzon sa sinapol nga ginpamunuan ni Governor Eugenio Salazar sa Negros First Residences. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ini nga mga persona, mga estudyante nga naghalin sa lugar nga may kaso sa nCoV kag sumong ginakabig nga PUMs o kon persons under monitoring. Dugang pa ni Tumimbang, ang 5 ang wala man sa nabatyagan nga sintomas sa nCoV apang gin-quarantine sa isa lamang kapuluyan
sa sulod sang 14 kadlaw. Sadtong Lunes, ginanunsyo ni Lacson ang duha ka mga patients under investigation nga naka-quarantine sa Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa syudad sang Bacolod. Why sila sign and symptoms? Kung travel lang sila. Basta hindi gani sila manifest sign and symptoms na flu-like, kag may travel sila outside sa countries na na-mention, PUM sila. Quarantine supposed to be dapat sila into the home for 14 days. Ang kamahin sa pagpahayag ni Dr. Ernel Tumimbang. Samtang nagsaka na sa 3 ka mga persons under investigation ako ng PUI sang gidala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sulong kay Bacolod Vice Mayor Elcida Familiara ng chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, Pebrero 3 sokon kagabi sang gindala sa hospital ng 58 anyos nga Pinay nga may travel history sa Hong Kong. Sunod sa Vice Alcalde ang ikatatlo nga PUI ang residente sang Negros Occidental. Nagalawom si Familiaran nga hindi na magsaka pang PUI sa probinsya kag liwat nga nanawagan sa publiko nga likawan ang pagpanika. Nagpangabay man ng Vice Alcalde sa publiko nga magpakigangot sa barangay o kon City Health Office sa tion nga may mga himata o kon kilala sila nga overseas Filipino worker o kon OFW nga nagpuli sa Negros Occidental. Sa Nebloan, una nga PUI sa probinsya ang isa ka 58 anyos nga Canadian national nga may travel history sa may Taiwan. Hagi kaduwa nga PUI ang 12 anyos nga lalaki nga may travel history sa Hong Kong. Gain pay dalom na sa test ang mga specimens sa mga PUI sa ginapaabot nga magwa ang resulta subong nga simana. A 58-year-old female alin sa Hong Kong. Hindi ko lang mag-mention kundi sa Negros. Monitor ka ng mga neighbors natin na OFW ba siya nagtuloy. Dapat Bacolod Vice Mayor Elcida Familiara na. Sa katapusan nga balita lokal, nagtukod sang Interagency Task Force batok sa 2019 novel coronavirus ug nCoV acute respiratory disease. Ini ang gintukod pagi sa executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson nga gin-issue kadungan sa pagsinapol nga ginpatigayon sa Negros First Residences subong adlaw. Nasad man sa EO ang pag-reactivate sang Barangay Health Emergency Response Team sa Pugos nga probinsya. Sunod kay Provincial Health Office Medical Specialist 3rd, Dr. Jessica Fama, pamtangan sang isolation room ang mga hospital sa syudad sang Silay, Cabancalan, Cadiz, San Carlos, kag Valladolid, agud makabaton sang pasyente nga ginaimbestigahan sa virus o kun patients under investigation. May ginaprepare man nga duha ka mga ambulansya sa norte kag sur sang probinsya nga mo ang karagahan sa pasyente pagpakadto sa hospital. Istriktuhon man ang pagbantay sa mga pantalan sa San Carlos, Escalante, Cadiz kag Pulupandan para mapaidalom sa 14 ka adlaw nga home quarantine ang mga persona nga naghalin sa mga pungsod nga apektado sang nCoV. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gilamang sini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Nasa aksyon! Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kakaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga mga available na ang kapin na 2 milyon nga face mask para sa publiko ng mga health workers sa sunod sa isa ka bulan kasunod sang kompirmasyon sang coronavirus sa Pilipinas. Yan ang ginhimo nga statement ni Lopez sa public hearing sang Senate Committee on Health angon sa NCOV. Sunod kay Lopez, ang face mask ang pagakuwaon sa lokal nga supplier sa may bataan. 1 ka milyon ang para sa publiko, kaysa naman ka milyon ka face mask ang para naman sa Department of Health o kundi DOH. Sunod kay Lopez, nagpasiguro ang supplier sang 100,000 ka mga mask nga iga-deliver subong adlaw Pebrero 4 sa DOH. Hagdugang naman nga 400,000 ka mga face mask kada semana. Wala gina-identify ni Lopez ang local manufacturer pero ang tag-iya suno sa iya ang nagtanyag nga ibaligi ang face mask sa balor nga 8 pesos ang kada isa. Mas manubo sa karon nga presyo nga 25 tubtob 50 pesos ang kada isa. Ginbasol ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga airline company ang mahinay nga contact tracing sa mga co-passenger sang mag-asawa nga Chinese nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus. Sa Senate Committee hearing, ginpahayag sang Tiglikom nga 17% lamang ang trace o kung ang na-trace sang ahensya. Suro pa kay Duque, wala nagahatag sang contact details sa mga pasahero ang airlines kay gininsister nga ang o kung nga confidential ang among butang. Sa naibaluan, nagpositibo ang Chinese couple sa NCOV nga nagapud sa pungsod halin sa Hong Kong sang Enero 21. Sa iban nga balita nasyonal, ako sa dugang pang balita nasyonal, ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 2 billion pesos nga pondo para sa protective gear sa mga health workers nga nagatrabaho para ma-contain ang novel coronavirus. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, ang protective gear ang nagabaro sang 1,500 pesos ang kada isa nga ginalakipan sang goggles, mask, gloves, headgear, hag apron. Ginpathag ni Health Secretary Duque ang supplies ang ginapaabot nga maglawig sang 3 ka bulan na kangini ang ipanagtag sa mga pampubliko nga hospital. Sunod kay Quezon na 4th District Representative Helen Tana, ang chair sang House Health Committee. Sa mga pondo, magabakal man ng gobyerno sang salakyan para isakay ang mga pasyente nga ginasuspetsuhan may coronavirus humalin sa mga probinsya pakado sa mga government referred hospitals. Sunod pa kay Tana, plano man ang usaron ang 10,000 bed drug rehabilitation treatment facility for sa Magsaysay, Nueva Ecija nga himuon nga quarantine area para sa mga suspected coronavirus nga mga pasyente. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginhingyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang bulig sa mga pribado nga hospital sa pungsod para matapna ang 2019 novel coronavirus ug 2019 nCoV. Sa press briefing sa Malacanang, kaupod sa mga top officials ng gobyerno kag mga health experts, ginhingyo sa Presidente ang bulig sa mga pribado nga hospital nga akomodahon ang mga pasyente nga nakitaan sang posible sintomas sang virus. Una diri nagabaton sa Duterte sang report nga
nga may pila ka mga private facilities ang nagpamalibad nga magbaton sang pasyente nga nakitaan sang posible sintomas sang 2019 nCoV. Samtang ginmando naman ni Duterte sa tanan nga local government units, partikular sa mga barangay chairpersons nga magbulig sa mga health officials sa pagpahibalo kag pagbiyahe sa mga persona nga ginasuspetsuhan infected sang virus sa hospital. Kalakip man sa mando sa presidente ang mga mag-conduct sa inventory ang mga health officials sa mga salakyan sa mga regional office ng DOH agud gamiton sa pagbiyahe sa mga infected nga persona. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Ugali ang pag-inom sa DTX 500. Bangunan DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose sa vicina nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 kapsula sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon or i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gilamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
nila yung aksyon. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa detalye sa atong balita international, nagpositibo sa novel coronavirus ang South Korean nga babayi matapos nakabisita sa Thailand. Suno sa Korean officials, ini ang pinakaunang nga foreign tourist nga na-report nga infected matapos nakabisita sa Southeast Asia nation. Ginpahayag sa Korea Centers for Disease Control and Prevention ikon KCDC nga ang 42 anyos nga babayi nga na-identify lamang bilang patient number 16 ang nagbiyahe pabalik sa South Korea sa Enero 19 matapos magkanto sa pungsod Thailand. Dugang pa sa KCDC, ginbulong ang nasambit nga babayi bangod gintugnawan kag tungod sa iban pang sintomas humalin pa sang Enero 25 apang wala sang pagbag-o tubtob sang Domingo. Wala naman ginpahayag kung bala nakabisita man sa China ang nasambit nga babayi. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa naman nga sports sa balita, nanguna si Kawhi Leonard nga may 22 points sa Paul George nga may 19 points para pangunahan ng kadalagaan sang Los Angeles Clippers batok sa San Antonio Spurs sa score nga 108-105. Nagdugang naman Sunday Montreal Harrell sang 14 points sa Lou Williams sang 12 points para sa Clippers. Sa halftime, nag-abansi pang Spurs sang siyam ka puntos so kung sa score nga 63-54. Tub-tub nga nangindikit ang engkwentrohan ay tub-tub 4th quarter. Samtang daog naman ang Memphis Grizzlies kontra Detroit Pistons sa score nga 96-82. Nanguna para sa Grizzlies si Jonas Valanciunas nga may 26 points, 17 rebounds kag may 4 ka blocks. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, liwat niya ginpabilib sa Pinoy singer nga si Marcelito Pomoy ang mga judges kag tumalanaw sang America's Got Talent sa iya performance sa semifinals ng talent show. Nakuha ni Pomoy ang panibagong standing ovation halin sa mga judges nga sanday Howie Mandel, Alessia Dixon, Heidi Klum kag Simon Cowell. Sa semifinals, ginkanta ni Pomoy ang Time to Say Goodbye ni Andrea Bocelli sa iya kilalang dual voice sukon ang pagkanta sa iya ka babae kag lalaki nga tinghog. Suno sa judge nga si Simon tungod sa performance ni Pomoy, mas dako pang risgo ang atubangon sa Pinoy singer. Sa piyak sini, kumpiyansa si Simon nga may panibag-o pang ipakita si Pomoy sa finals ng talent show. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Pebrero 4, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!